Dako ang epekto sang social media sa pinamatasan kag akto sa mga users nga yara pa lamang sa lamharon nga pangidaron kag may kontribusyon man ini sa trend sang adolescent pregnancy. Ini ang siro kay Commission on Population and Development kag CPD6 Regional Director Harold Alfred Marcial. Dugang padri, madamo sa mga sites kag pages online nga wala na filter o nasala ang mga content kag kun kaisa naga-trigger pa sa mga kabataan nga mag-engage sa sexual activities. May mga tinion man sa direktor nga nagapinasahay pa ang mga kabataan online sang scandal videos. Dapat suno sa nasambit nga talatapan nga tutukan kagiyahan sa waginikanan ang ilat tagsa ka mga kabataan. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Timon Tanyong Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag karingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.